Sa labing unang nga tion, dungan kag kompleto ang apat ka kabataan ni former President Rodrigo Duterte nga nagbisita sa International Criminal Court Detention Center sa The Hague, Netherlands. Sunod kay Vice President Sara Duterte sa ilang pagbisita ng day Paulo, Sebastian kag Veronica, mga pinamilya nga bagay ang ila ginistoryahan kag wala sang simpon nga politika. Ginistoryahan man sunod kay Sara kung anong matabo sa masunod nga mga tinuig. Ginsiling-siling nga mismo ang ama nga Duterte ang nag-request ang pagbisita nila kag ginaprubahan man sang ICC. Wala gindiskusyonan sunod kay Sara ang parte sa impeachment. Bigyan kami, nagpapasalamat kami sa ICC, sa detention unit dahil pinayagan nila na apat na adults sabay-sabay na bumisita. Meron kasing limit sila sa pagbisita. But binigyan nila kami ng isang araw na sabay-sabay kami apat na magbisita kay dating Pangulo Rodrigo. As a father, yun yung message niya bilang ama, personal na buhay namin. Nabanian si Vice President Sara Duterte.